kadako sang sunog mga 5 mga sobra 30 ka balay guro ang nasunog sa ini nga pagluntad nga kalayo mga kasingko kag ini nga mga tawo amo ning mga tagiya sa balay dira nga nasunog mga 5 kag kanya-kanya na sila guwa mga 5 kag ginsalbar nilang ilang mga kaugalingon nga para masalabahala na da nga wala sila balay importante buo ang ilang mga pamilya mga kasingko kag ini nga iba ng mga kasingko sa bulig mo naman sang mga pumulo dire nga madasig man na ano ang kalayo mga singko kag sa bulig sa mga fireman o bumbiro na dasig na tugunan ang kalayo mga 5 pero samtang wala pa sila kaabot nga 5 medyo damo na sambalay ang nasunog na 5 pag abot la mo pa lang na nga do na tugunan gid nila dayon ang kalayo kag waay na nag kadto pa sa iban nga pamalay mga kasingko kag ini si Choy kulumuron gini sa nga ang amon to nga balay ging bayaan niya lang kuno kag ang iya nga mga gamit kag wala sila mga gamit mga kasingko nga nakuha mga kasingko sa tagsa sila nagguluwa lang sila nga panibalay kag nagwa sa kalsada kag impabayaan nila ang ilang mga gamit kay insalbar nila ang ilang kagulingon mga 5 ang ini nga sunog ng 5 sa barangay Dos ini Purok Lampirong ginatawag nila na nga compound kay daw isa ni sa kapurok nga do compound mga kasingko kag ang ila ni nga mga balay mga puro ni mga light materials nga dasig lang masunog sang kalayo mga 5 mo na nga daw kadasig na kalab ang kalayo sa ini nga sunog kay ang ilang nga mga mga dingding nga tagpi lang kay ti naga-squat lang di sa dire sa ini nga compound mga kasingko kag amo na ang iba nga syuso na lang nga dira kag nagalantaw kag kadamo da sa mga naga-video man mga kasingko kag ang akon na dire na pamatudan ko gid nga kung magbinuligay lang kag madasig ang tugon sang fire truck o mga bumbiro dasig man ang pagpuaw sang kalayo mga 5 kay ang kung wala nila ni na anhan na tugunan ini nga sunog makadto na sa piyak nga purok basi kung ang bilog dara nga pila ka purok basi maubos pasalamat kita sa mga bumbiro nga dasig man responde kag ang mga bumbiro sa kugid kayo pakadto pa kari kadamon da sang mga fire truck ang nag-alabot mga medic o mga reporter mga kasingko agud magsiyasat man dira kung ano gid ang gintunaan sang sunog mga kasingko kag mga kasingko kaluoy gid ada ang wala sing balay na kan nasunog